Iyon ang batian ang balita national kag international karon dito na kita sa detalye man sa aton nga balita espesyal. Isa ka atleta ang liwat nga nakaangkon sa Guinness World Record matapos nga magpanaog sa hagdanan nga may 100 katikang sa sulod lamang sang 44 kon 44 and 71 seconds gamit lamang ang iya sini nga magkamot sa Yunyang, China. Ang atleta ang ginkilala nga si Hari Chandra Giri, isa ka Nepalese atleta nga mahilig mag-handstand. Suno kay Giri, luyag niya nga mapakita ang kontrol kagkada sigon sa hand balancing. Apang ginpahayag sini nga dako ang posibilidad nga magdiskusya sa ini nga sa isang aktibidad gani kinahanglan ang safety support. Tanyag man ang atleta sa iban pagid nga record kaangay sa pinakamadasi nga pagpanahog sa hagdanan nga may 50 katikang gamit ang mga kamota samtang naga-perform sa nagkalain-lain nga handstand challenge nga nagapakita sa iya sinipinasahi nga abilidad sa acrobatics. Inabatian ang balita national, international kag balita espesyal karon dito na kita sa detalye man sa aton nga balita sa negosyo.